Kag sa Good Vibes, apat ka mga negrense nga bikers ang naglibot sang bugos nga isla sang Negros Occidental sa sulod sang duha ka adlaw kag 14 ka oras. Ang ilang nga adventure aton saksihan sa report ni Romeo Subaldo. Mga runners kag marathoners sa Dennis Patenio, Raymart Rada, Duwerjan Garcia kag Brex Cabrillo sa idalom sang grupo nga Bacolod Road Stallions. Bangod sa pandemic, nagsugod ang huyog nila sa pagbike, bangod iniman ang ilang nangin means of transportation. Abali si Joey ginununa mo, naging ganyo samon sa bike. Kaya tungkol pandemic bla wala sa lakyan bla. Magamit mo pa ang bike. Ang bike. Hindi man sila ado-adaw nagabike, kay iban sa ilang mga trabaho man. Si Dennis isa ka seaman, si Raymart engineering graduate kag manugkuha sa board exams. Si Duwerjan, manager sa fast food chain company. Kag isa nila kaupod nga si Brex Cabrillos, ang isa ka cellphone technician. Lain-lain man ilang nga trabaho pero may isa sila ka common goal nga mahimo ang Negros Loop o kung malibot ang bilog nga isla sa Negros. Magluwas kuno nga makalagaw ka na, ma-enjoy mo pa ang view sa palibot. Lain naman kuno ang kalingawan sa pagbisikleta kung ikumpara sa running. Sa bike ya, pwede ka alop-lop ya sa dagan do. Dili ba siguro malilibot yung ilog dagan. Ako nga tayo makonsume. Cross training lang, recovery. So sample matultra ka mga tag 142 kb yan. Lain ang lain ang mag-recovery ka nga pagka the next day bike ito eh. Ang imong muscle plan hindi mo siya overuse. Pinagi sa bulig sa presidente sa ilang grupo nga Bacolod Road Stallions nga si Joey Rojo, kag ang nagfinance ang ilang loop nga si GV Tolentino, natigayo ng ilang plano. Uyag ni GV nga isa ka runner nga nakabase sa Ireland nga malantaw nga daan ang track sang rota sa Negros Loop kay plano niya nga dalaganon man ini sa iyang pagpauli sa Negros. Timing man na ginpatrak sa mo ni GV Tolentino ang grupo namo sa Ireland. Nga itra na sponsor sa samon. Na timing lang na mo na dayon gisang March. Pero may mga sponsor yan ang ginpakatuan niya sa inyo, i-chat nyo bali? Bali i-check na mo ng example ang pasibulya na stayan kunin sa mga pundo. Biyernes, las 5 sang kaagahon, nagsugod sila sa ilang loop, bitbit ang ilang mga backpacks padulong sa Southern Negros. Tubig, bayo kag power bank ang ilang mga balon. Las 2:30 sang hapon, nakapanyaga sila sa Sipalay City. Sa hinubaan sila nagpaligad sang gabi. Las 2 sang kaagahon sang Sabado, nagsugod naman sila sa pagsikad. Challenging kuno ang ruta, ilabi na nga dulom kag bago ini para sa ila. Ang sekado nga dati nag-start kami nga dulom pa. Amo na siya ang speed namon alalay lang siyempre. Ikaw naglalandig mayo. Although may suga mo kami pero ang hindi makita tanan na lang agyan. At the first time namon agyan to, hindi kami kabalo ko anong pipe sang dalan tong course ang 5:30 AM, nakalapot sila sa Bayawan City kag namahaw. Rekta naman sila sa Dumaguete City kag nakapanyaga dito las 11:30 sang aga. Nagtulog sa 30 minuto sa Boulevard kag liwat naman nga nagsikad pa Valle Hermoso. Medyo talaklaro na kuno ang ini nga dalan. Las 9 sang gabi na sila nakalabot sa Valle Hermoso kag sang among adlaw 20 oras sila nga nagbisikleta. Pagkasunod nga adlaw, 7:45 sang aga, nagbiya naman sa Valle Hermoso. Nag-stop over sila sa Cadiz City mga alas 2 sang hapon sang Domingo. Nalawigan sila dito kay may mga grupo man sila dito nga nagahulat sa ila. Si Raymart, aminado nga siya gid ang ginaalalayan sa mga upod niya sa ilang loop. Samon guro nga pat do ako gidang ako ay ginaalalayan mo. Struggle ko gid ang ang bag balaw ang amon niya. Bugat. Maktamad ko bugat lang dalang bugat kag sa mga taklad balaw. Samtang nagapalapit sa Bacolod, amat-amat na nga nagsugata sa ilang grupo hasta makalapot sila sa Bacolod. Tuman sila ka-overwhelmed sa nagsugata sa ilang sorpresa pag-abot nila sa Capitol Lagoon. Ang sa akong feeling pag-abot sa Lagoon na happy ko kay nagsugata sa mong grupo naman full support kita na ng Bacolod Stallions. Kaya ang iya misis pa flowers pa papakil. Amigo ya. Ang actual wala kami nag-expect nga muna na pag-abot sa finish line may nagsugata sa amon and then overwhelming may pa-flower sila, may pa-cake pa. Sa sunod sang duha ka adlaw kag 14 oras, ilan nalibot ang bilog nga isla sa Negros nga may distansya nga 667 kilometers. Sunod sa ila, naging posible ini bangod may training, may focus kag importante sa tanan, wala sang bayaay.